hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Granular lockdown ginpatuman sa 14 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Kag Ilobex Trade Fair opisyal na nga ginbuksan sa publiko. Nagpagawas ang Executive Order 009 si Mayor Jerry Treñas nga nagapatuman sang granular lockdown sa 14 ka mga barangay sa syudad. Nalakip diri ang Barangay Kalumpang, Barangay San Juan kag Barangay North Baluarte sa Molo, Barangay San Jose kag Santo Niño Norte sa Arevalo, Barangay San Roque, MH del Pilar, Our Lady of Lourdes kag Lanit sa Distrito Sangharo, Barangay Nabitasan kag Aguinaldo sa La Paz, Barangay Lobok kag Barangay Siniquay sa Lapuz, Barangay Tanzabaybay, Nonoy kag Santo Rosario sa City Proper. Base sa listahan sang COVID team, ini nga mga barangay ang may mga kaso sang COVID-19 virus, rason nga ila ginrekomenda ang granular lockdown sa sini nga mga lugar agod matap ng paglaptas sang COVID-19 virus sa komunidad. Kahapon nga adlaw, Enero 17, opisyal na nga ginbuksan sa publiko ang Ilobex Trade Fair sa duwa ka mga dalagko nga mall sa syudad. Ini among SM City kag Festivok Mall. Ang Ilobex Trade Fair ang nagahatag kay gayunan sa mga negosyante sa syudad sang Iloilo nga magpasundayag kag magbaligya sang ilang mga produkto. Ini nga trade fair ang kabahin man sa mga aktibidad sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2022 nga nagahatag suporta sa mga local products sang Iloilo City sa pagpanguna sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Bukas ang Ilobex Trade Fair tubtob Enero 23 sini nga tuig. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Seng.